Good morning guys. So right now, aga kita din nagkanto kay para nga daw tawhay pa. Ari ko subong sa may L98. No. So ini leading to pakadto sa top. Macross kita sa may bridge nga gamay. So pakadto sa may crossing dito sa diversion which is going to Mega World na no. Ang ini nga bridge as you can see is actually crossing the Dungon Creek. So makita nyo guys, may bago din nga construction. So we have many segments ang Dungon Creek naton. So currently, makita naton nga dumay dike na no, may embankment nga ginaobra sa kilid sa building nga nini no. So this is actually part sing Dungon Creek project ta, I would assume ano. So damo kita segments ang Dungon Creek, miara kita until sa CPU area pagani kay may mga likod sa CPU nga mangin parts ng dungon nya nyan parts ng Dungon Creek ano. So currently may nitampok lang sila, ginobra sila nga daw gamay nga taytay nga para lang mapaagi nila ng tubig. So imbutan nila sang tamburong guys and then para makakross ang heavy equipment. So amunin siya ang situation diri sa bong. So ang aton Dungon Creek, if you remember, damo ni siya sang segments. Mayara siya dito halin sa may ang other end naton is dito sa footbridge sang aton niya Esplanade One skate park nga extension ano until na ina dito sa area sang CPU. So ini ari kita siguro after lang ni sa magsaysay, so sa L98 Haro area ini ano kay magsaysay lapas. So ini I think almost 75% sang length siguro sang aton nya whole Dungon Creek nga length no. Dungon Creek ta siguro mga at least 5 to siguro at till mga 8 kilometers in length ni siya, kay malaba ni siya. So currently may mga kung makita nyo guys ang ina nga mga structure amo na siya ang ginagamit para bala hindi sa mag erode ang mga gintambak nila diri nga mga duta. So malakat kita kadali para makatutas sa piyak side. Medyo against the sun kita kay aga pag kita nagkat to. Kay currently grabe kainit no. So karon pa ni siguro ma-operate kay usually daw 8 a.m. ang ila diri nga trabaho. Wala ko sa may nakita ang description. Pero tanaw na to kung makaagi kita diri sa kilid. Na mga video lang ko diri oh sa may diri oh. So naglisensya kita diri sa compound sa building ano no. So sa sige construction nila. So amo ni guys. So medyo malaba na, wala ko kabalo kung ano ang stretch ini eh. Pero makita naton nya dito. Do may area na gani nga lapos dito, so wala ko kabalo base until dira lang anay. Pero amo na siya ang extent sang ilang obra diri ano. So siguro mga up to 200 meters. Pero malapad pa no kay miyari pa na ding area. Punta na naton sa maps. Medyo kitid na ining area sang Dungon Creek until sa CPU. Pero part to sa gyapon sang aton niya creek ano. And then may mga settlers kita sa kilid, wala ko kabalo kung anong ubrahon si Nadri. Then wala man ta idea. Pero I think kung basing sa ilang obra subong, base ang ining embankment both sides no, kaya sa across ang river sang creek, I think siguro pagabutangan man no, kaya currently diri nga side miyari na siya. So diritso na ini dito pakadto sa ditong area. And then since meron sila nga daw temporary nga daw taytay nga makatabok sila base ang possible nga ang dito nga side obrahan man. So muna guys, wala pa kita update dito sa magsaysay pero ongoing man dito. So siguro in a few days ma-update man kita. Pero currently hasta na dire ang ilang project ano. So makita naton nga this end or this part sang aton nga Dungon Creek ginamatamat naman nila obra. So it has progressed
siguro mga butang naton, well, from our last nga drone shot daw, malawig naman, sobra na, I think almost 2 years na, no? Pero update lang naton, pirme, kay ang CPO gani nga part, if you remember, amo itong pinakauna naton nga pag document sang doon click naton, kay ato nahuman na, pero try naton i-butang sa screen ang last naton nga update, kay na, doon natapos na dito. So inisya, if you remember guys, ang mga bagyo prank pag overflow na din tubig, kay grabe na din kitaas ang tubig, no? Pero subong ti since mayara nakita nga flood control, so wala na din nakitaas ang tubig. Kaya ini si Will lang misis ang aton niya Iloilo River. Tapos may iba niya mga areas like halin sa Tatsiera, kung pakato ka dito, going to Haro Plaza, then macross ka sa Taytay, may river man dito, Haro River, so dito ga overflow na ito, pirmi ang tubig. So sa subong daw, wala nakita siya mo ng problema tungkol sa aton niya flood control. I think these are the pipes, no, sa aton niya tubig. So muna lang inaanay guys, so makita naton, try na naton i-update man eh kung makalabay kita diri. Okay, parang makita nyo kung ano ang sige-sige ang aton yung progress. Till the next video guys, thank you for watching.